Sa pulong nga Ilonggo sa aton channel, pero yari naman kami subong mga tunog, upod ko ang akon nga apo. No, si Inday Nini. Nini Alia Faith Cecilia. Antes kami mag, ano, yari anay naman ang ining ambahanon nga nagatitulo, Ang Panyo sang Himaya. Pahiran sang panyo, panyo sang himaya. Ako ang mapulaw, mag-ama nga magulang. Kung makita ko ikaw nga nagahilibon, daw ginakuryente ang akon korason. Di ko maantos sa kaugalingon, magtulok sa imo nga nagapilisgon. Magkulongay kita, tubtob katubtoban, maghigugmaanay sing walay katapusan. Hapos mo kag hapos ko, mangin talaksan sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kag kon ano gid man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalagad sa akon magkonsulta. Aton nga saluhan kung ano man nga problema. Kung makita ko ikaw nga nagahilibion, daw ginakuryente ang akon korason. Di ko maantos nga nagatilisod. Magkaulay kita, tubtob katubtoban, maghigugmaanay sing walay katapusan. Hapos mo kag hapos ko ang mangin talaksan sang matuod nga gugma, gugma nga huwaran. Kag kon ano gid man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nga handa magsuporta. Hindi lang magpangalata sa aton magsuka, aton nga saluhan ang anuman nga problema. Aton nga saluhan ang anuman nga problema. Okay, amo ito. Ang ambahanon nga idulong naton sa inyo, ang nagatig-ulo, Panyo sang Himaya, no? Yari pa gali, no? Idulong naton sa inyo ini, kay may nagapangabay sa sining ambahanon, no? Ang nagatig-ulo, Tapos na ang Tanan. Ang kamot ko, ayaw pagtuyai. Babayi maluib, ako pabayai. Hindi ko matulog ang imo kostumbre, kay ang pagsalig ko imo nga ginpierde. Kung parte sa akon, ang tanan tapos na. Wala na gid ako, bisan diutay nga gugma. Napamatud-an ko sa mas temprano pa nga indi ka bagay sa amon pamilya. Salamat gid sa Dios kay nahibal-an ko ang matuod-tuod nga kinaugali mo. Ang mga paghangad ko sa una nga tion, kaabot ang nagpulos sa tagipusoon. Tapos na ang tanan, sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo, ginahatag ko na. Ipangamuyo ko sa mahal nga diwang ang imo kalipay sa layo sa iba. Pati sa akon, ang tanan tapos na. Wala na kita to, bisan diutay nga gugma. Napamatud-an ko sa mas temprano pa nga hindi ka bagay sa amon pamilya. Salamat gid sa Dios kay nahibal-an ko ang matuod-tuod nga kinaugali mo. Ang mga paghanap ko sa una nga tion, naugot ang mga pulos sa tagipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo, ginahatag ko na. Mapangamuyo ko sa mahal nga diwang ang imo kalipay sa layo sa iba. Mapangamuyo ko sa mahal nga diwang ang imo kalipay sa luyo sang iba. Okay, amo yadto ang una-una naton nga ambahanon nga gindulot sa inyo para sa inyo nga mga kalingawan dira, labi na gid dira sa nagkalain-lain nga mga lugar, no, sa iban nga nasyon, no, sa aton nga mga supported gid sa sini nga kalingawan, labi na gid sa kay Ma'am Mary Ricabar, kag si nga yara sa Florida, subong sa kay Ma'am Emilene Pedregosa nga yara sa New York, kag subong man sa iya utod, no, si Ma'am Mafi Pedregosa Andaya. Mayong hapon lang sa inyo, no? Labi na gid sa kay Ma'am Hel Chances nga yara sa Hong Kong o kung Singapore, sa kay Ma'am Gemma Moniba, no? At least, ara Canada, no? Mayong hapon lang sa inyo, ma'am. Labi na gid sa imong mga kapamilyahan na, sa mga Moniba family dira sa Barangay Calayo, labi na gid sa kay Tol Dennis. Kag subong man sa kay kuan, sa kay Ma'am Mondragon, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag subong gid sa kay pa, sa kay, way, hindi gid naton niya mapagkalimtan, no? Nagasuporta gid sa aton nga kalingawan, si Toto Edward Rivera, nga yara subong sa Canada. To, mayong hapon lang. Antes na makita na magpadayon, no? Yari angay ang pila ka mga shoutout gikan sa aton nga mga kautoran. Hello, Lo Pirot, kumusta ka na? Gatan-aw kami di from Remigio, Antique. Halin sa kay Aaron Ignacio, mayong hapon. Remigio. Remigio ran. Mayong hapon, watching from Tucson, Arizona. Shout out sa akon nanay Floren Kabaka sa Tinaan Norte, Leon. Halin sa kay Becky Doren. Happy watching. Sa mga Kabakas dali na. Ay, nalipat gali ako, no? Condolence lang ako na, madamo gid gali nga salamat, no, sa mga nagbuylog, no, sa kalisod sa mga Pichilyer pamilya da sa pagtaliwan sa aton hinablos, no? Si ito, si Pinoy o kon Edward Aliaga Pichilyer. Eduardo, no? Edward Pichilyer. Ginlubong kagapon, no? Kaya, nagapasalamatan gid sa bilog nga pamilya Pichilyer ang mga nagdulugok, no? Ang nagtalambong sa pagdul-ong sa malinog nga palahuwayan Nonoy Pinoy. O kon Toto Pinoy. Labi na gid sa mga kuwan da, mga Gonzales family da. Ay, dira pa gid sa Sambag, Zarraga. Mayong hapon man sa inyo. Talaga, kuwan ko ang siya, kay kuno mo siya pa, pirmi, no? Ang mga kapamilyahan ka, no? Kung sa bagay, halos na, gawa nga taga Sambag, Zarraga, kapamilyahan, no? Galing kay di lang nato mukhang kitang mga kuwan lang, mga apelyido, no? Pero sa, ano ko lang, ulang sa lugar sa family, sanday, kag sa mga, kuwan, kag sa mga Pasgala family na. Mayong hapon lang dira sa inyo. Sini, andi, si Dibing gali na sa Sambag. Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay. Okay na? Pakantahon ta na ang aton nga pa, nga ako, no? Ma-duet lang kuno kami nga duha. Ay, ga-practice lang. Ay, gina-practice-practice ko lang ni siya. Dali, dali. Huya-huya pa si Nini Kate. Aliyah Faith. Opo, Aliyah Faith Pichilyer, no? Ang Vilches Pichilyer. Sa iya nga ambahanon nga nagatiulo, Pumuluyong Bukidnon. Sa bukid Isang jutang lamang. Sa bukid ako, ang sa balay nga dugay, Okay, amo to si Inday Nini Alia Faith Pinsilier, no? Kuya, sa Ginaano niya ako nga updan ko kuno siya, ko kisa kalipat sa lyrics. At least, nakadul-ong kami sa inyo, no? Sa mga ambahanon nga inyo nga para gid sa inyo tanan. Okay. Ako pa gali ka. Para gid sa pa. Yari ang ambahanon nga nagatigulo. Ginapangabay gid sa aton mga kauturan. Labi na gid sa kasimanwa naton, o mga kasimanwa naton dito sa Limited. Yari ang ambahanon nga nagatigulo. Bahala na ang buwas. Sa higad sang baybay sa puno sang uma didto ko gintun-an. Ang hingpon ko, kag imo ginpadulong. Sa walay duha-duha, kag sadto nga tion, kag sadto nga tion, malipatan. Balasabay kayo naton gintuman kag magsumpa-anay. Sang ugmang tig-utan, malinaw ang puyo. Hangin sa amihan, lugos nga kalipay, lugos nga kalipay, aton nabatyagan. Bumalos ang hulog hangin sa bagat, nanukog ang bulong. Katupasan, ulan, Nangin kasangkapan, among nagkaladkad ka, nagkampala sa tuhan-tuhan. Katulad sang balas-balas nga ito magpakigugma mo. Nagkaliman, Balod sa baybayon, diutay lang nga salya, diutay lang nga salya, maano ilayon. Mabigat ya kung sobra ka sa pila sa imo paglubi. Kag pagkapalas kalipay gintanggal. Luha ang patubas, kun ano ang kataas, labi nga taas para ang buwas. Mabigat ya kung sobra ka sa pila sa imo paglubi. Kag pagkapalas kalipay gintanggal. Luha ang patubas, kun ano ang taas, labi mataas. Bahala na ang buwas. Okay. Amo yato ang dulong naton sa inyo, nga ginapangabay gid sa aton nga mga kauturan, labi na gid sa mga kapamilya dito sa Lemery, no, sa mga Pichilian family. Mayong gabi, o yung mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Antes kita naman anay magpadayon, mutuki naman ta anay sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Happy watching sa kay John Saint Vincent Mero, mayong hapon. Diyan sa may, galantaw to sa ako na sa may Buenavista, Guimaras. Happy watching sa mga taga Guimaras, ah. Abroad, no? Guam, Guamaras. Kumusta man, Lolo Pirot? Pa-shout out po halin sa kay Ariel Narceso. Happy watching. Mayo lang nga pagpamati sa grupo da, mayong hapon da, Idol Pirot, pwede makakanta ako. Makanta ako ang Namunit sang Rihanna ka pa sa Bombo 1976, gabati gid na ako, hambal ni Barrios Castilla, mayong hapon. Shout out sa kay Nang Hilda Sanchez, mayong hapon, Nang. Happy watching. Ay, mayong hapon lang, ma'am. Nagranta sa subong. Pa-shout out po sa Narciso family sa Patnongon, Antique. Happy watching. Tatay Pirot, pwede maka-request sa isa ka kanta nga gugma nga Disgrasyado, hambal ni Dulda Jerry. Happy watching. Okay na. O, karon lang. Yari gali, no, ang ginpangabay ng Urbano, Ako ang Namunit. Ang namunit sa katangtang sang gugma. Ang akon taon madamo nga likod. Bago ko ginsakyan sa suki nga usa. Lawod sa post office, lawod sa post office, ang ginagyan niya. Lawod sa post office, ang iyang ginagyan. Sang suki nga usa, parot ko ginsakyan. Ang papel nga puti akon ginayagan. Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang sala. Wala gid sing swerte ang akon pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing pag-uli. Daw wala sing swerte, parot ko bumalik. Isip ang layag na, isip ang layag, mapati ang tarik. Magtinaw ang uban, mas labi ang saba. Among katilingban sang tanan nga isda. Ang timpol mo, Inday, nga makaila. Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag sining hunahuna. Ang mga dalaga, imong tuyuon. Nagkabulong isyo nga dili magbago. Tumapos na kami atong pamatan-o. Huwag magkalabo, huwag magkalabo, kag magpapanagito. Huwag magkalabo, huwag magkalabo. Kag nagapanagitlo. Okay, amo ito ang ginpangabay gid nga ambahanon nga nagatitulo nga Ako ang Namunit, no? Ang mga antik nato nga mga ambahanon nga ginapangabay, lawanan ba? Dinugay ba? Ara na nga ako nga kwan, nga kodigo. Ay, pangitaon ta daan ang gina-request nila nga pangapa. Ang disgrasyado nga gugma. Okay, sa Garakaw. Wala. Ang kuwan na, sa kuwan sa gitara na, ano. Kulang lantaw. Sabad nga manok. Ang manok, wala nga mo. Ano, ano, ano? Dali lang ka, hulat, hulat lang kamo, ah. Kay Sorry gali, way ko gali di makuan. Way ko di mapalhit. Okay lang, sa sunod lang. Yari na lang, anay gali, oh. Ang kuan, no? Nahilo sa gugma. Yari na lang, try mo ako. Ako ining tubig na ilog. Nga natingbang sa mga pagkamay. Nahilo sa paghigugma kag nadulaan na sa kalipay. Karon lang sang pagpalangga. Karon lang sang pagpalila. Kay hinalika nga nadula kag ginbilinan mo ako sang luha. Nagapin-ot ining dughang ko. Nagaantos nagasakripisyo. Adlaw gab-i ang pangamuyo, kag ginaandam ang pagpalila. sang pagpalangga. Kanupon lang sang pag-alila. Kay hinalikan na tulad kag ginpilinan mo ko sa mata. Nagapintok ining dughan ko. Nagaantos, nagasakripisyo. Adlaw-gabi ang pangamuyo, kag ginahandom ang pagbalik mo. Adlaw-gabi ang pangamuyo, kag ginahandom ang pagbalik mo. Okay, amo yato ang tigaylo sa nga ginpangabay nga ambahanon, amo yato ang nagatitulo, Nailo sa Gugma. Antes kita padayon, yari naman ang pila ka mga shout out gikan sa aton mga kauturan. Dira ko to man. Request si Nang Hills kang Hulaton Ko. Okay. Shout out sa kay Mel Coster, mayong hapon. Mayong hapon, Tay Pirot, shout out sa Barillo family, ang new sa may, ano dya? New Washington, Aklan. Halin sa kay Ejel Barillo. So, may Washington sa Aklan? Para guro eh. Dira ko to. Lo Pirot, pa-request ni Nanay Bukay Ignacio, Hampak sang Gugma, kung pwede, hambal ni Iron. Okay. Good PM, Idol, pa-shout out naman, Vicencio at Patricio family sa Mangkuyas, Tibiao, Antique, halin sa kay Rini Vicencio. Happy watching. Happy watching. Tatay, permente ako nagalantaw ka live mo. Thank you, thank you gid kay Ma'am Dolariza Jerry. Thank you, thank you gid. Lihog lang ko shout out sa family Mero, family Galan, family Galpo. Salamat gid sa kay John Saint Vincent Mero. Andira ko. Isa lang. Tatay, pwede maka-request ang isa ka kanta mo nga Panagbalay, hambal ni Dolariza Jerry. Okay na? Panagbalay, ang kaya na sa, Saber. Sa primero. Awa, para, ano, intra. Hindi, Panagbalay mo, entrance. Intro, intro. Okay na, yari gali ang ginpangabay gid para kay Ma'am Health sa Sanchez. Ini ang ambahanon nagatitulo, oh, ini ang ambahanon, kaya ginpangabay nagatitulo, Hulaton Ko. Kung halos ka lamang nagdumdom nga magpahilayo ka na, hindi ko gid sarang mabaton kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwat nga igabilin, kundi magpakabutangan lang. O diwat ko, saksi pa sa dakula, sa tuwa ko ginsumpa. Mag-ano kita pagpalangga, kung imo pagkatalikdan, bisan pa sa buot ko, di ko man ikaw mapugang. Apang ini lang ang tugon ko, nga Makapot ka na lang. Hunaton ko ang pagbugsag naman sang bulan, basi imo nga mahambal. Mabug-at man dala-dalahon ang kalisod ko nga angkon. Daw dili ko na gid maantos ang magpuyo sing isa ka alon. Igatugyan ko na lang sa hangin kung ano man ang akong madala. Hunaton ko ang pagbugsag naman sa bulan nga nangin saksi sa tanan. Mabug-at man dala-dalahon ang kalisod ko nga angkon. Daw dili ko na gid maantos ang magpuyo sing isa ka alon. Igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madala. Hunaton ko ang pagbugsag naman sa bulan nga nangin saksi sa tanan. Hunaton ko ang pagbugsag naman sa bulan nga nangin saksi sa tanan. Okay, amo ito, para gid to sa kay Ma'am Hel Sanchez ang iyang ginpangabay. Ambahanon nga nagatigulo, Hulaton Ko. Yari pa gid ang nagpangabay sang isa ka ambahanon nga nagatigulo, Ang Hampak sang Gugma, para gid sa imo. Hampak sang gugma, makatilingala. Isip nga tawo, ginahigugma. Dalit kon tumpa sa mga tinuga, sa imo ang nagahalipas na. Hampak sang gugma daw dili matungkad. Dili gid mabalibaran kon sin-o magpatya. Hari o timawa, kaluhod nga kahangan, dala pa kabuhi, kaharian maupad. May katumanan ang galit sang gugma. Hanggang kalipay, lubos ang kasakyan. Mapatpat ang libot, ukon mga problema, tanan nga tion kay madayanayan. Gatawa sa langit, galumang makita. Ang kapaslawan, ang galit magdala. Katamis, kalipay, kasadya madula, kulang nga kabuhi, makulang sa dula. Ang pagkatulalay, kulang sing kahulugan. Nga nagdagya, ginatuyan-tuyan. Tunog sang gitara, matahom pamatian, sa nagahigugma, nangin hangkurawan. Pagkatulalay, kulang sing kahulugan. Nga nagdagya, ginatuyan-tuyan. Tunog sang gitara, matahom pamatian, sa nagahigugma, nangin hangkurawan. Tunog sang gitara, matahom pamatian, sa nagahigugma, nangin hangkurawan. Okay, yara na, wala na utang, ha? Madul-ong naton sa inyo. Okay, artist naman kita nga padayon. Anay? Madul-ong naman kita nga isang pila ka mga shout out gikan sa mga aton nga mga kautoran. Thank you gid kuno ni Nang Hilds. Thank you, ma'am. Thank you gid sa inyo nga pagsubaybay. Sir, pwede ka request Malino ang Kagabihon? Salamat gid. Hambal ni John Vincent Mero. Okay na, wala naman. Wala na. Okay, no? Tawag ko talaga lang kay bilang makatapusan ni Alia Diron. Mao na? Kaya, ikanta tayo eh. Ay pakantahon ta sa karon sang isa. Yari anay ang Bahangon bilang pangatapusan naton sa inyo. Ining Ang Bahangon nga Malino ang Kagabihon. Malino ang kagabihon, mamingaw nga walay sang liog. Nakita ko ang imo pagkaayo nga sa akon nagpag-ambi. Hin-o ka na sang kakahuyan, di nagkasakto mo pag-ulan. Ginahingaw ko palangga, kung dili ko ikaw makita. Bisan ako nagakatulog, gulpi lang makapunawan. Ang gusto ko nimo nga tingog, makahari sa panumduman. Palapit na, palangga, imo ako hakson. Ang matamis nimo nga kalog sa akon mo ipahagod. Palapit na, palangga, kag imo ako hakson. Ang matamis nimo nga kalog sa akon mo ipaagod. Okay, kaya na. Dulong na naton mga ambahanon nga inyo ginpangabay. Yari pa rin, no? Padulong ta man diya bilang mga tapusan sini Nini Aliyah Faith, no? Sang iya ambahanon nga nagatitulo ang Mag-isip-isip. Sige. Sige. Sige lang. Sige lang. Wala. Oo, sinyas siya nga way siya kuno ka-practice. Sige lang. Yari ang ambahanon nga nagatitulo, Mag-isip-isip. Taon mo? Ang aton opisyo. Okay, nadulong na sa inyo, no? Kag diri lang kita guro, anay mabulagay, no? Kay himos-himos, no? Kay si Nini Elia, malakat kami sa La Paz City, no? Kaya diri lang kami, anay. Tubtob naman sa masunod nga Domingo, no? Bye-bye, anay, sa inyo tanan-tanan.